Young men and women are all invited to give God the strength of our youth that through the exercise of our powers, through keen thought and vigorous action, we may bring glory to Him, salvation, and unlimited hope to our fellow men. Face, face up, up young, young people! There's a day, day of, hope. of hope. Hi, we are now on day two of this series, and today's topic is exercise. Life. Provides us with a lot of reasons not to exercise. This includes technologies such as computers, cell phones, and other gadgets. Work could also distract us. Because of this, we should ask ourselves why should we exercise? One benefit of exercise is that it keeps the blood flowing. Blood is a transportation system of our body, it transports nutrients. Oxygen and water to different parts of the body. Therefore, lack of exercise weakens the circulatory system, causing blood to pool. Thus, oxygen and nutrients cannot reach their destinations. Organs not getting the fuel they need will not function properly. Lack of exercise contributes to heart disease, diabetes, colon cancer, high blood pressure. And obesity to name but a few. Another benefit of exercise is that it helps prevent osteoporosis. Bones and joints require weight bearing exercises in order to stimulate the body to produce more osteocytes or bone cells. This leads us to a conclusion that sedentary lifestyle leads to porous, brittle bones. With depression and anxiety being major health concerns nowadays, it is no wonder that there is now a link between emotional well being and exercise. You may have heard about the term endorphin. Endorphin is a substance that is naturally produced by the body that is 100 times more potent than morphine. Exercise causes the body to produce endorphin and even serotonin, to which Causes an individual to feel a sense of well being. Not to mention that having a more fit body makes oneself feel a lot more better. Exercise not only strengthens our cardiovascular system, it also reduces the amount of harmful cholesterol or the LDL in our blood and actually reverses atherosclerosis or the hardening of arteries. Thus, insufficient physical activity. Is a known risk factor to ischemic heart disease and stroke that together account for more than 40% of deaths in the United States. The next question is what is considered exercise? Aerobic or oxygen providing exercise is defined as any exercise that raises the heart rate and keeps it up for a minimum of 30 minutes. It includes walking, bicycling, and swimming. It is recommended that we should exercise five or more times a week. Today, obesity is not only a problem of adults, but childhood obesity is also on the rise. Exercise burns off calories, and when we burn more calories than what we eat, then we lose weight. After exercising, your metabolism also speeds up, making you more energetic and burns calories faster for the remainder of the day. Being at an ideal weight reduces the likelihood of having a heart disease and is very beneficial in treating and preventing diabetes. So, our take home message for tonight is exercise should be regarded as a tribute to the heart. May God bless us all. Mayad niya gabi sa tanan naton nga mga kapaglaom, kag tanan nga nag-subaybay sa aton programa, sa sining series nga aton ginahimu sa subong nga simana. Face up, there is unlimited hope. Hindi ko mga, mga kapaglaom. Kaya subong nga gabi, interesting ang topiko nga aton pagatunan, kay ini aton tiguluhan face up, there is a day of hope. Na sa aton pagtanaw tanaw sa aton palibot may madamo nga mga tao or bisan pa man ang miyembro sang aton panimalay nga nagasuffer sang kawalad sang kawalad on sang paglaom madamo tungod sang kahadlok tungod sang pandemic tungod sang balatian nga aton gina ginaatubang subong sa sining mga tinion madamo sa aton ang nagasuffer sa ginatawag naton worry or anxiety stress depression in fact ang iban nagadulong sa ila sa pagkumit sang suicide. Apang subong nga gabi eh, ni gugma mga, mga kapaglaom, we will take a look in this topic, there is a day of hope. Now, sila nagsiling, no? Nga ang anxiety ko no, amo ang tuman na pagunahuna para sa palaabuton, ang depression amo ang excess nga pagdumdum sa mga nagliligad, kagang stress amo ang tuman nga kabalaka at our present time today. You see, ang anxiety kag depression amuni ang common nga mental issues kag sa mga dalagko nga lugar kag ini nagalakip na of course ang Iloilo -Ilo City sa Metro Manila kag iban pa nga mga dalagko nga mga syudad sa bilog nga kalibutan ang anxiety isa sa mga problema nga actually ginaatubang sang madamo nga mga tao. Abang subong nga gabi itugutin ninyo ako nga magasaysay sa inyo kung paano naton madaog or malikawan ang ginatawag naton anxiety. Ang una diri nga tikang amo nga kinahanglan magapakigsugilanon kita o kung aton isugid ang aton mga problema. Importante nga mangita kita sang aton abyan o kung miyembro sa panimalay nga posible naton masugiran sang aton mga problema. Kay kung hindi naton masugid ang aton mga problema, we run the risk the greater risk of developing anxiety ini gugmam mga, mga So, sa sining paagi kinahanglan imaintain naton ang maayong relasyon naton sa aton amigo o kung sa atong miyembro sa aton panimalay Magluwas that we have to talk about our problems. It is also important nga kung ang anxiety magataki sa aton. We have to remember to practice relaxation. Isaka pa magagi ng epektibo actually na relaxation amo ang deep breathing. Okay? It is so surprising to know, no? Kung paano naton ma-break ang mga tension o kung anxiety na nag sa aton through this deep breathing. relaxation process. No? Ang paginhawa, halin sa aton abdomen, pakad sa aton thorax, makaprovide sa pagkalma. In fact, kung mataas ang, ang BP ni mo, ang pressure sa imo nga dugo, kung mag-deep breathing ikaw, kag i-hold ni mo ang imo nga, ang imo gininhawa, matalupang dan ni mo ngang aton, aton nga pressure na ganubo inigog ma, mga, mga kapaglaom. Not only that, magluwas nga kinahanglan, mag-practice kita sa relaxation um, habits, kinahanglan man naton, nga magkaon sang balanse kag nutritious nga mga pagkaon. Ang research nagapakita nga ang paglikaw sa mga low blood sugar kag ang pagkaon sang pamahaw o kung breakfast makabuligid nga makaangkon nga ma-maintain naton ang biochemical balance sang aton lawas nga ma-prevent naton ang pangunahuna na nga magdulong sa aton sa pagkabalaka. Therefore, kinahanglan magkaon kita sa healthy nga pagkaon, kag sugura nato nang aton adlaw with a good breakfast ini kung mga mga kapaglaom. Ano ba gid? Kinahanglan that we will have social support or find support. Establisar er naton aton maayo nga relasyon sa aton nga mga amigo sa miyembro sa aton panimalay agod nga madaog naton labi na ang mga tao nga nagasuffer sa kaangay man nimo nga problema nga makarelate sa imo kag maka-encourage sila sa imo nga madaog nila o madaog nimo ang amo nga balatian o kung ang anxiety nga nag -a sa aton. Ama masunod, amo nga kinahanglan, ikontrolar naton ang aton panguna-una. Sa panahon nga magsugod gani ka magtuhaw, ang nag-trigger sa aton anxiety, kinahanglan maghebalo kita magsiling, no, or stop, Pagkatapos gilayon aton a shift ang aton pangunahuna sa isa ka matahom, maayo nga panghitabo or experience sa aton kabuhi. And by that way, no, by that way, ina actually makapaganhagan and eventually magbulig sa imo nga ma stop nimo ang naga-trigger sa ginatawag naton anxiety. Not only thought control, but we can also engage in systematic desensitization. Apang ining nga proseso nagakinhanglan sang intervention o kon involvement sang isa ka registered psychologist. Magluwas sini e, ni gugma mga kaabyanan may mga pila pa ka mga tikang apan subong nga gab e, aton man kilalahon ang duha ka klase sang anxiety. May ginatawag kita nga generalized anxiety disorder kag Makita naton nga sa sininga type or sahi sang anxiety may tatlo o kung masubra ka mga sintomas ka aton makita andere nga nagatuhaw sa sulod sang anom kabulan. Ano ini nga mga sintomas? Ining naga kuba-kuba o kung ang ang palpitation uh, o kung ang feeling of uneasiness daw hindi kita mapamutang, no? Uh, kakapoy, difficulty sa pagconcentrate, no? Na nagakairita kita, ang aton mga maskulo do may tension do nagapalanakit kag indi kita makatulong tatlo o kung masubra pa sini sa sulod sang anong kabulan posible ikaw abyan naga suffer sa ginatawag naton generalized anxiety disorder magluwas pa sina maginatawag naman kita nga anxiety with panic attack no ining anxiety with panic attack ang apat o kung masubra pa sa mga sintomas nga aton makita sa screen kaangay isang heart palpitation or accelerated nga heartbeat do nagakuba-kuba ang atong dugahan no nagapalang uh, palamalhas kita uh, hindi kita makaginhawa maayo nagapalang ulog kita no may mga hot flashes or nabugnawan kita kay daw pamatsagan aton daw ginakuga kita apat o kun masubra pa ka mga sintomas nga aton makit-an sini eh nagapakita nga may ara kay ikaw ano may ara ikaw ginatawag nga anxiety with panic disorder ano pa gid ang feeling feelings of panic uh, thoracic pain and discomfort dizziness dry mouth no fear of losing control or gay, uh, or going crazy fear of dying and tingling ini pila sa mga sintomas nga magapakita that you are suffering from anxiety with panic disorder Apang talupang dahinigugma nigugma ng mga kapaglaom kagabian, that the, that the profound causes of anxiety is, number one, feeling of personal insecurity. Kung insecure ikaw abyan, kung wala ikaw nakabatsyag sa kasiguruhan or, or saling natin, hindi ikaw secure, hindi ikaw kontento, then there, the, this will lead us to what we call anxiety. Not only that, Kun ikaw na that you are a failure, you are nobody, wala ikaw sang pulos, then that could be a profound cause of anxiety. Ganyan importante, hinigog mga mga kabayanan, that we will understand, nga ikaw hindi isa ka failure, nga ikaw, kundira kay ginong Kristo, you are secure. Because Jesus actually has a beautiful plan para sa imo, kag para sa akon. Now, I want to remind you that you are... were created for something better. That God actually this would like to satisfy some greatest desire. Gusto sang ginoo nga insecure ang imo ang imo feeling. You know, we God wants you to be secured actually. God wants you to feel that you are not a failure because God actually cares for you, my dear mga kapaglaom. Now, isa ka panahon sina. Sang, ang isa ka British like, biologist nga ginyanan kay Thomas Huxley nagabot sa isa ka siyudad kang nagdali-dali tungod kay magahimo siya sang isa ka lektura. Nakita niya ang isa ka driver o kung may kalesa, kaya nagdali-dali siya sa pagsakay, kag nagsiling siya padali, padasiga ang padalagan kay malate na ko sa ako appointment. Sa nakapungko na si um, Thomas Huxley na talupang dan niya nga wala niya mahambalan ang driver kundi in sila pakadto. Ginpamangkot niya ang driver kung nakabalo bala siya kung diin sila pakadto. Ang sabat sang driver, wala ako makahibalo. Pero akon ginapadasig padalagan ang akon ang akon kabayo. Now, hindi mga mga kapaglaom, madamo sa mga tao sa aton palibot ang actually nagadinalaga, nagadali-dali, dali, apang wala sila makahibalo kundi in sila pakadto. Amuni ang kabangdanan kung nga, nga ang libro sang bugna, Revelation 14 verse 7, may ara appeal or panawagan sa aton nga nagasiling. Ang bugna, Kapitulo 14, versikulo 7, nagsiling, upod ang mabaskog na tingog, nga nagasiling kahadlukin ninyo ang Dios, No? kaghatagi siya sang himaya kay nagabot na ang takna sang iya paghukom kag simbaha siya nga naghimo sang langit sang duta sang dagat kag sang tanan sang tuburan sang kabuhi hinigugma nga mga, mga kapaglaom sino ang dapat naton simbahon siya nga nagtuga sang langit kag sang duta kun aton nahangpan nga ang naari kita diri sino ang nagtuga sa aton nga gintuga kita sang isa ka mahigugmaon nga Dios nga gintugao ikaw abyan hindi tungod nga wala ang plano ang Dios sa imo aton materialize that you are not a failure aton materialize that we can feel the security actually because someone created you someone died for you and it is Jesus who created the world and loves you in fact agud good pahinumduman ikaw kag ako he set a date every week para sa imo kag para sa akon abyan sa sulod sang isa ka semana there is always that day ng aton mga kabalaka ng aton anxiety ng aton mga stress ng aton mga depression will be gone away kag aton dumdumon that you are here with a purpose sa sini nga kalibutan every week we remember him as our creator as our loving creator nga nagtuga sa imo kag sa, sa akon habang ang iba nagapamangkot, ano bala ang palatandaan o konsimbolo nga magapahinumdom sa aton nga, nga kita gintugas ang Dios? para aton madiskubrihan ang sabat sa among nga pamangkot, kinahanglan magabalik kita sa kung paano ang Diyos nagtugas ang langit kag sang duta. Ang Salmo 133, versikulo 8, kagnuay binagsiling, Magkahadlok sa ginoo ang bugos nga duta magtahod sa iyat sa tan ang tanan ng mga pulmuloyo sa kalibutan. Versikulo 9. Kay nagpamulong siya kag ini nahimo. Nagsugo siya kag ini naligon, natuman. Hinigog mga makapaglaom, hindi naton mahangpan kung paano sang Dios gintuga kay nagsiling siya, let there be light and there was light. Let there be let, let the water divide from the firmament. Um, let the water divide from the earth from the land. So, tatlo kaadlaw na notice nga, mga initanan mga empty vessels. Lagi kaapat kaadlaw ang Dios nagbutang sang uh, sang uh, adlaw kag uh, kagsang sang bulan sa mga bituon. Sa ikalima kaadlaw nagtuga ang Dios sa mga pispis -pis, kag mga isda. Kag sa kanum kaadlaw ang dalagko ang mga saka, sapat lakip na si Adan uh, lakip na si Adan ang iya man gintuga. Kag pagkatapos sina inigog mga, mga kaabyanan ato na no? Nga si Adan, kag si Iba, ang tao gintugas sa Dios sa iya kaugalingon nga dagway, no? Ang tao ginhimo sang Dios sa kaugalingon nga dagway sang Ginoo. Daw ano nga dungog para sa aton hinigog mga kaabyanan? Hinigog mga mga, mga, mga kapaglaom nga ikaw gintuga sa imahin sang Dios, nga ikaw gintuga sang ruler sa sini nga kalibutan kag ang Dios wala pa matapos sina sa ikapito nga adlaw ato na ang Biblia nagsiling sa ikapito nga adlaw natapos ang iya buluhaton kag naguntat siya sa pag-ubra anong masunod ang ang versikulo 3 nagsiling Ginbindisyonan niya ang ikapito nga adlaw kaya ginpain niya ini subong nga isa kapinasay nga adlaw kaysa sining nga adlaw gintapos niya ang iya mga buluhaton kag naguntat siya sa pag ubra take note ini ko mga mga kapaglaom anong ginhimo sang Ginoo sa ikapito nga adlaw Ginbindisyonan niya ini ginpain niya ini tungod kay muning ang adlaw nga sa di na tapos, uh, bilang pagselebrar sa iya pag uh, tapos ang iya nga pagtugas ang langit kay sang duta kag pagkatapos na iya man nga gin pakabalaan ini Now, kung magsiling kita nga ginpain or gin sanctify gin set aside ina para sa isa kabalaanon nga tinutuyo hinigugma nga mga kapaglaom ang iban nga tao, magpamangkot sigo magasili well, bisan diin lang sina nga adlaw, okay lang man na. No? Apang atong talupang don nga ang Dios nagplus target sang isa ka adlaw agod aton madumduman ini nga adlaw amo ang aton date. Agod nga aton madumduman nga ikaw kag ako yari sa sini nga kalibutan gintugas ang Dios sa iya imahin may kabalaka siya may pagpalangga siya kag may plano siya sa pagluwas sa imo. Now, hindi ko ng iban magasiling, abisan diin lang. Pero ari ang isa ka ilustrasyon. Halimbawa, no? Ikaw nagpakasal sa isa ka babae, kag ang imo nga palangasawon may anom pagid ka mga utod. Sa adlaw sang inyo kasal, ang imo asawa ginpain para sa imo. Kag ang mga anom indi to sila amo ang babae nga imo ginpakaslan kay ining babae nga imo ginpalanga, imo ginpili, ginpain ni siya para sa imo hindi pwede nga makasiling ang iya nga mga utod na pareha lang mana. We can have our own honeymoon in another place. No, hindi ko makakabiyan atong dumdumon nga ang imo asawa ginpain para sa imo. Sa amuman nga bagay, ang Dios naghatag sa aton sang adlaw nga ikapito, adlaw nga sabado, agod aton dumdumon ang iya pagkamanunuga. Ginpain ini sang Dios bilang panahon niya kita maka date upod sa Ginoo argod aton madumduman nga ikaw kag ako tinuga sang Dios ang mahigugmaon nga manunuga may kabalaka kag may plano para sa imo kag para sa akon. Apang sarang sala nagpadayon sa pagdata sa sininga kalibutan ang tao nalipat na kun diin sila maghalin diin kita maghalin kun nga nga ari kita diri kag diin kita pakadto kun ini matabo then malipatan man naton kun paano ang aton paginawi sa aton adlaw-adlaw nga pagkinabuhi in fact sa panahon ni Moses ang mga Israelinhon nalipat na sa kun diin sila uh, kag ano ano ang kinutuyo nga ang ginpili sila sang Dios Nagsugod na sila sa pagsimba sa mga dios dios So, ginluwas sila sa Dios halin dito sa Egypto, pakadto dito sa duta nga ginsaad sa Dios nga dito may nagailig nga dugos, kag nagailig man nga gatas, sinigugma nga mga kapaglaom. Ang Biblia nag-record sa Exodus 13 at uh, 16, versikulo 14, sang dito na sila sa kamingawan. No? Ang ginoon nagsiling sa kay Moses, karon paulanon ko, kay samtang sila dito, ginagakinahanglan sila sa pagkaon. So ang Exodo 14, uh, 16, uh, versikulo 14, nagsiling nga ang Diyos magapaulan actually sang tinapay. No? Ang pulong na tinapay, gintawag nila nga mana, kag everyday ang mga katawan sang Diyos nagakaon sang amo nga tinapay o kon mana. Ang versikulo 5, ang versikulo, um, nagasiling, Ikaanong kaadlaw, sa ikaanong kaadlaw, magpanguha sila no? Sing tinapay para sa duha kaadlaw, adlaw kag amanon nila ini. Now da, nga kada adlaw magkuha lang sila sang ila pagkaon enough for the day. Kay kung magkuha sila sang masubra pa para sa isa ka ang mga magots, ang mga ang magakaon sini. Apang pagabot sa ikaanom kaadlaw, adlaw, gintudluan ang mga Israelinhon nga kinahanglan dublihon nila ang ilang nga ginakuha. Kay pag-abot sa ikapito ka-adlaw, wala na sila sang may makuha. Ganit alupang ang ginhambal sa versikulo 21-22. Nagpanguha sila sini, aga-aga, ang tagsa-tagsa sa suno sa ila kinanglanon. Pero kung mag-init na, ang adlaw nagakatunaw ini. Sa ikaanong nga adlaw, nagpanguha sila sing tinapay para sa duwa ka-adlaw. Apat ka-salmon para sa isa ka-tao ang tanan nga mga pangulo sang pumuluyo nagkanto kag nagsugod kay Moses na hanungod sini. No? Kag si Moses nagsiling sa ila, amo ini ang ginsugo sang Ginoo. Buas amo ang adlaw nga inog pahuway, isa kabalaan nga adlaw na nahalad sa Ginoo. Now, siling ni Moses, lutuan ninyo ang tinapay nga inyo lulutuon, kaglagaan ninyo ang mga karne nga inyo lalagaon, ang nabilin nga inyo itagana para sa masunod nga adlaw. Now, aton natalupang dan, padayon, nga ang Biblia nagsaysay, no? nagsiling si Moses, kaunan ninyo ini karon nga adlaw, kay karon nga adlaw, no? amo ang adlaw nga inugpahuay nga nahalad sa ginoo. Kag hindi kamo makakita sang pagkaon sa latagon kag man no sang pagabot sa ikapitong nga adlaw ang mga mana o kung ang mga tinapay wala na nila makitan dira sa latagon hindi gugma nga mga, mga kapaglaom no bersikulo 26 nagsiling magpanguha kamo sini sa sulod sang anong kaadlaw, adlaw pero sa ikapito kaadlaw, ang among adlaw inog pahuway wala kamo sang makuha no ah, madamo sa mga tawo nagsunod sa kay Moses nagsunod sa sugo sang Ginoo apang may ibanggid nga wala nagpati. No? May ibangged, nga wala nagpati. Wala sila magkuha. Kag pagwa nila, wala na sila sang may makitaan. So ang sabat sang ginoo, nagsilang ang ginoo, dayo ng ginoo, siling kay Moses, tubtub pa balasan o nga hindi, no? ang inyo di pagtuman sang akon mga sugo, kag mga kasuguan. Gani, ang tao wala mag-ubra sa ikapito nga adlaw. Now, talupang da, hinigong mga mga kaabyanan, nga ginpahinom duman sila no dumduman ninyo nga ako ang Ginoo nga naghatag sa inyo sang adlaw nga inog pahaway gani sa ikanong nga adlaw ginhatagan ko kamo sang pagkaon para sa duha ka adlaw sa ikapito nga adlaw no no ang tag sa tag sa magpabilin sa duog sa diin siya wala sing isa nga maghalin sa iya nga balay now ang ibang nga mga tao no so ang mga tao nagpahuway sa adlaw nga ikapito. You see, we see here that the Sabbath actually was instituted, no? Gin establisher ni sang Ginoo halin sa panahon sang pagtuga, asta sa panahon, no? Sa mga Israelinhon, sa wala pa ang Sinai sa wala pa ginhatag ang duha katapi-tapi nga bato sa wala pa ang ginuo nagpakita kay Moses dito sa bukid sang Sinai ang Dios naghatag na nga daan ukon nag-establish na sang iya pinasahi nga adlaw nga aton dumdumon siya bilang aton manunuga bilang aton man manluluwas ang Exodus 19 5 kag 6 nagsiling karon kung magtuman kamo sa akon kag sa akon mga sugo mangin kamo akon kaugalingon nga tao ang bugos nga duta akon pero kamo mangin akon kaugalingon nga pinili pinasahi nga manghalambalanon kung aton dumdumon kung aton tumanon ang sugo sang Dios mangin kaugalingon kita nga tao sang Dios Padayon siya nga nagsiling, kamo, mangin akon isa kapungsod sa mga tao nga mag sa akon, subong nga mga pari, isa kapungsod nga nagahalad sa akon lamang, Amo ini ang isiling mo sa mga Israelinhon. Exodus 19 verse 5. You see, ang ginoo actually, naghimo sa isa ka gracious nga tanyag sa iya mga katawan. Nga kung sila magsunod sa kasuguan sa ginoo, sa mga ginsugo sa ginoo, they will become a special people, a holy nation. Kagang isa sa sininga mga sugo nga ginhatag sa ginoo, amo ang pagdumdum sa iya bilang aton manunuga. That special date with the Lord actually dira sa napulo ka sugo sa tunga tunga gid sa Exodus 20 bersikulo 8 nagrecord no ang sugo nga aton dumdumon ang adlaw nga inog pahuway sa pagpakabalaan, uh, pagpakabalaan na ini sa Ginoo magubra ka mo sa sulod sang anum ka adlaw pero sa ikapito ka adlaw indi gid no indi gid kita magubra in fact we were told no indi lang ikaw kundi ang imo mga anak nga lalaki kag babae imo mga ulipon ma you know, ang tanan nga mga kasapisan pa man ang imo mga kasapatan bisan pa man ang mga dumuloong nga nagapuyo sa imo nga banwa papahuwayon mo sila no okay sa sulod sang anom ka adlaw ang Ginoo nagtuga sang langit kag duta sang dagat sang tanan nga yara sa ila pero sa ikapitong nga adlaw ang Ginoo nagpahuway bilang aton nagset siya as an example kay agod aton madaog ang mga kahadlok, kabalaka no anxiety god set aside a day nga ikaw makabatshag that you are here with a purpose that god actually loves you that god cares for you that's why there is a day of date para sa imo para sa akon with the lord you see na notice naton that sabbath actually is at the heart no Sabbath is at the heart of the commandments of God Kaya dira naton matalupangdan man ngang Sabado dira naton makitaan that this is like as this is a seal of God silio ini sang Dios kay ang silio basically dira nimo makitaan ang pangalan ang teritoryo kagang iya responsibilidad no and um, in the Sabbath we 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 know that God is the creator of heaven and earth no siya amo ang manunuga sang langit kag sang duta ang bugos nga kalibutan iya gani sa kada adlaw nga sabadong aton dumdumon nga siya aton manunuga kag kita gin tugas ang Dios nga may tinutuyo madula ang aton kabalaka madula ang aton mga ang aton mga kahadlok tungod kay ang Ginoo nagadumdum sa imo kay nagadumduman sa akon in fact siling niya, ang iyang saad sa Isaiah 58:13 kag 14 nag-siling siya ang Ginoo nagsiling kung pakabalaanon ninyo ang adlaw nga inong pahaway kag maguntat kamu sa pagpangita sang inyo kaugalingon nga kayuhan sa sina nga adlaw no sila niya kag pakamalahalon kag padunggan no ninyo ang akon balaan nga mga adlaw nga hindi kamu maglakat indi magubra o kon hindi maghambal sing walay pulos dayon makaagom ninyo ang kalipay sa pagalagad sa akon padunggan ko kamu sa bugos nga kalibutan you see kun aton himuon inang adlaw that serves as a date with the lord the lord is going to give us the desires of our heart god is going to bless us bless you my dear friends sa aton mga kapaglaom in fact no in fact si uh, si isaiah nag-emphasize no nga ang ginoo wala gid nagtuyo no that ang ginoo nag-tuyo, gid i mean nga ang blessings no blessings nga ini hindi lang sa mga hindi ni para sa mga audio kundi sa tanan to everyone that keep at the sabbath it is so comforting to note my dear mga kapaglaom that god intends nga ang sabado a day of date with the lord is not actually para sa mga katawan sa mga hudiyo lamang kundi sa tanan nga magabantay sa sining adlaw in fact ang biblia padayon nga nagsiling no dalhon ko kamo sa siyon ang akon balaan nga bukid hatagan ko kamu sing kalipay sa akon balay nga pala muyuan kag akon batunon ang mga dulot nga inyo ginhalad sa akon altar what a beautiful privilege no kag ang sabado aton nahibaluan nga ining adlaw nga ginhimo sang Dios no ang Sabado ginhimo sang Dios para sa tao, kaya hindi ngang tao ginhimo para sa Sabado. At ah, dumdumon. In fact, gintawag ini ni John the Revelator, no? Gintawag ini ni John the Revelator nga amo siya ang Lord's Day, no? Amo siya ang Lord's Day. Now, ang Mateo 12:8, no? Si Jesus Cristo man nagsiling nga siya mismo is even the Lord of the Sabbath. No? Tungod kay iya ini ginhimo bilang date agud makapahuway kita kay madumduman naton nga siya ang aton mahigugmaon kagamhanan nga manunuga. Si John the Revelator as I have told you nagdumdum nga ining Sabado ang adlaw nga gintugas ang Ginoo amo nang adlaw nga sa diin iya sang Dios. In fact, ini palatandaan nga ikaw kag ako gintuga sang Dios, siya aton manunuga kag iya kita nga mga tinuga. Siling niya sa Ezekiel 20 verse 20, pakabalaanan ninyo ang adlaw nga inog pahuway. Agod mangintanda ini, no? Sang kasugtanan sa aton ginhimo kag magapahanumdom sa inyo nga ako ang Ginoo nga inyo Dios. Bersikulo 12, ginhimo ko nga ginhimo ko ang pagbantay sang adlaw nga inog pahuway nga tanda sa amon kasugtanan no sa paghanop pag pahanumdom sa ila nga ako ang ginoo nga nagpakabalaan sini hinigugma nga mga kabaglaong so ato natalupang nga sa wala pa man ang sala nagtuhaw sa kalibutan ang adlaw nga sabado nga mong adlaw nga inong pahuway gin patindo, gin establisher gin institutionalize nga daan sa ginoo kag aton matalupangdan nga halin actually no halin sa sala hasta sa bago nga langit aton man gihapon ma-experience ang blessing of having a day Update and remembering our great Creator God. Ang isaya sa isintay-isayis, versikulo 22 ka 23, nagsiling, Supong na sa bago nga duta, kag bago nga langit, magpadayon sa sa akon gahong, gani ang inyo mga kaliwat, kagang inyo mga ngalan magpadayon sa tagsaka piyesta sang lati kag sa tagsaka adlaw nga inum pa ay ang sabado ang mga tao sang tagsaka pungsod magakari agon sa pagsimba sa akon diri sa Jerusalem siling sang Ginoo now throughout all eternity ni gugma mga, mga kabiyanan ang katawhan sang Dios magasimba magakilala sa iya bilang aton manunuga kag aton manluluwas kada adlaw nga sabado aton madumduman nga siya ang aton manunuga kag siya man ang aton manluluwas kay sa adlaw nga siya napatay, nagpahuway siya sa adlaw nga Sabado. So kung wala, sang wala pa ang sala nag sa kalibutan, ang Sabado gin celebrar na. Kag sa pala abuton sa bagong langit na mag ang Sabado, ang adlaw nga inugpahuway gin celebrar, celebrar na. Idi e han nga subong sa aton kapanahonan subong kinahanglan nga aton celebrahon man. Ang Biblia nag-record nga si Kristo bilang ihemto, ihemplo naton nagbantay sini. Lucas Kapitulo 4, versikulo 16, nagsiling, Dayon si Yesus nagkadto sa Nazaret, sa diin nagdako. Kag sa adlaw nga inog pahuway, nagkadto sa sinaguga, suno sa iya kinabatasan. Isi si Kristo, bilang aton modelo, nagkadto sa adlaw sa sinaguga sa adlaw nga Sabado. Ang Biblia nagsiling, nga ini kinabatasan na. As his custom was, nagkadto siya sa sinaguga. Kung tani no ginislan ini no had the day been changed or forgotten between the time of Adam and Moses tani sa panahon ni Jesus Christ iya tani ni nga tani iya ni gan gin no had the day been lost between the time actually of Moses and Jesus surely no tani iya nga gin bago ang record himuon, no nga insak na ang mali nga nasulat Hada been had a day been changed no during the lifetime of the disciples tani no wala nila iniginsulat ta of course ang mga hudiyo, strikto nga nagbantay sini kay nagsimba sa adlaw sa nagsimba sa adlaw nga sabado the seventh day or inatawag naton saturday hinigumama kaabianan now the identity of the day of rest was never questioned during the time of jesus sandiri pa siya sa kalibutan ang kontrobersiya lang nagtuhaw amo nga kung paano inigin bantayan kay ang mga rabay kag mga parisiyo nagdugang sang pila ka mga kasuguan nga nagpabugat sa pagbantay sa adlaw nga sabado kaangay sang hindi pwede ang mag-ayo sang isa ka nagabalatian sa adlaw nga sabado apang si Ginoo Kristo sa Mateo 12 bersikulo 12 nagsiling siya nga ang paghimo sang maayo ang pag-ayo sa mga masikiton sa adlaw nga sabado actually pwede kag maayo gid naton nga himuon And pag ato na talupangdan, no? Ato na talupangdan sa kamatayon ni Ginoong Kristo, wala, no? Ara gihapon ila nga ginbantayan, ila nga ginoobserbahan ang adlaw nga ikapito o kun adlaw nga iginug pahuway. Lucas 23, bersikulo 54 kag 56 nagsiling Biyernes Santo kag adlaw sang pagpreparar, adlaw sang pagpangaman para sa adlaw nga inog pahuway. Dayon sang nagpauli sila kag naghanda sa mga pahamot no nga inog haplas para sa bangkay ni Hesus sa adlaw nga inog pahuway nagpahuway sila suno sa ginsugo sang kasuguan so san umapatay si Ginoong Kristo? sa adlaw nga Biyernes adlaw sang pagpangaman pag-abot sa adlaw sa Sabado, nag uh, uh, syempre isang Biyernes ka to before magsalo pang adlaw nagpauli sila, nag-aman sila sa inyong haplas para sa bangkay ni Kristo kay sa adlaw nga Sabado inog pahuway, no magpahuway sila. Bersikulo uh, Lucas 24 bersikulo 1, aga pagid sang nahauna nga adlaw sang semana, nagkadto ang mga babae sa lulubngan nga dala ang ginpreparar nila nga pahumon. Now, let's take another look, no? At this. So, Napatay si Kristo, no nagaman ang mga babae sang mga inog haplas sa adlaw nga biyernes o ginatawag nato na adlaw sang pagpangaman tapos sa bilog nga adlaw nga sabado no saturday or Sabbath, si Ginoong Kristo nagpahuway didto sa iya lulubngan kag ang iya magintutunan nagpahuway man Ining adlaw nga ikapito si Kristo nagpahuway sang iya buluhaton sa pagluwas sa imo kag pagluwas sa akon kag ang ikatatlo, ang unang adlaw sa simana nga amo ang Domingo, amo ang adlaw nga sa si Ginoong Isu Kristo na banhaw, hinigugma nga mga kaabyanan. Wala lamang no, si Jesus kag ang iya mga disipulo nagbantay sa kasuguan, kundi nga ginklaro gin niya nga ang mga tumuluo, mga sumulunod ni Kristo magabantay man sang adlaw nga inog inugpahuay. In fact, si Jesus Christ na kaibalo, no, nga mga Kristuhanon, around AD 70, No, magaabot ang panahon that Jerusalem will be destroyed. They would still be keeping the Sabbath. Ganit nagsiling siya, magpangamuyo kamu no, ngang inyo biyahe, hindi sa panahon sang tingtulog na o sa adlaw nga Sabado, mga hinigong mga mga kapaglaong. Now, aton makitaan sa eksperyensya sa mga Kristuhanon in the early Christian church, sa time sa mga apostolic, aton mabasa diri no, sa buhat kapitulo 17, versikulo 1, nag sila sa Ant uh, uh, Antipolis, kag uh, Apolonia, kag nagpadayon sila tubtub -tub nga nakalambot sila sa Tesalonic,a sa diin may isa ka sinagoga sang mga uh, Hudiyo dito. Suno sa iya kinabatasan, you know, si Pablo, nagkanto si Pablo sa sinaguga, sa sulod sang tatlo ka semana nagpakigbais dito uh, sa mga tao kag gingamit niya ang balaan nga kasulatan. Now, ato na diri no, nga pagkatapos sini si Pablo, no, uh, ginagdaliwat no? Ginagda sila sa mga tao nga magbalik madasun nga adlaw nga inog pahuway sa pagsugid sa ila sang iban na hanungod sini nga mga butang. Talupang dahil ni mga mga kapaglaom nga ang mga apostoles, ang mga early Christians nagbantay sila sang adlaw nga ikapito. Ang adlaw nga ginpain sang Dios bilang pagdumdum sang aton Dios bilang manunuga kag aton man manluluwas. Okay. Ang padayon sa buhat kapitulo 13, no? Bersikulo 42 sa 44 nagsiling siya, sang madason nga adlaw tungod kay ginpangabay si Pablo, nga inogpahuway halos ang tanan nga pumuluyo sang banwa nagtipon sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Kun si Pablo, no, was only in the synagogue on the Sabbath, no, because the Jews were there, tani iya nga no. He would have surely invited the Gentiles to meet together on the next Sunday. But no, No? Tanan, hindi lamang ang mga hudiyo, kundi lakip na ang hindi mga hudiyo, dito sila nagtipon sa pagsimba sa ginoo sa adlaw nga sabado. No, talupang dahil ni Gugma mga mga kapaglaom, nga si Pablo no, naghiwat sa 84 ka mga meetings sa adlaw nga sabado, dira lamang sa libro sa uh, buhat ni Gugma mga mga kapaglaom. No? In fact, ang John 14 verse 15, nagkapahinumdum sa aton, no? Uh, John I mean, Revelation 14 verse 12, nagsiling, Naga, kinahanglan ini sing pagbatas, no? pagpailob, presensya, bahin sa mga tumuloo. Nga, nagatuman, ang mga santos, ang mga tumuloo, ang mga sumulunod ni Kristo, sa ulihing mga panahon, sila ang mga tao, nga nagatuman sa sugo sa Dios kag matutom sa kay Ginoong Kristo. Kag ang Biblia nagapainumdom sa aton, ang aton pagbantay kag pagdumdum sa adlaw nga aton makalimta ng aton mga kabalaka, ang aton mga problema, ang aton mga balatian kag dumdumon aton nga aton Dios aton manunuga, aton manluluwas ina adlaw nga aton ginasunod hindi ang di tungod nga ginsugo tao kung obligado kita agud maluwas kita, kundi nga ginluwas kita sa Ginoo, ginpakamatyan kita sa Ginoo gani lovingly aton ginadumdum ang iya ginsugo sa imi. Mo kag sa akon siling niya kun ginahigugman niyo ako bantayan niyo man ang akon mga sugo you know we will never need to wonder no kun paano nga ari ikaw diri nga anatao ikaw diri nga ang ari ka sa sini kalibutan bisan pa man sa mga hangkat bisan pa man sa mga kabudlay bisan pa man sa mga problema nga aton ginatubang gusto naton mahibaluan nimo abyan ka mga kabaglaom nga ari ikaw diri tungod kay ang Ginoo nagtuga sa imo kag luyag nga ikaw diri subong matao sa sini kalibutan and he is coming again to take you and me to where he wanted us to be ang moment sa gihapon ang Dios nga nagtugas ang langit sang duta ang nagapanawagan sa imo ko sa akon nga atong dumdumon ang iya mga kamot kaya ginuntay dito sa kalbaryo sa cross agod bayaran ang imo sala kag akon sala and gently inigog mga mga kapaglaom kag mga aton mga kaabyanan nagaawhag siya sa imo bilang aton manunuga bilang aton manluluwas nga aton siya sundon nga aton himuon ang pagdumdum sa adlaw nga iya ginpain bilang adlaw sa pag date, sa pagdumdum sa iya pagigugma sa iya kabalaka sa iya gahom sa pagtuga sa imo kag sa akon ang pamangkot subong nga gabi hinigugma eh, nga mga amo nga uh, luyag bala ninyo nga magupod kay Ginoo sa Kristo kag sa iya mga apostoles sa pagsimba sa iya bilang aton manunuga kada adlaw adlaw nga sabado hinigugma nga kapaglaom kung imo ini handom gusto naton nga pangabayon ikaw sa pag-pause o kung sa pag sa pagpasalamat uh, magpasalamat kita sa Ginoo sa iya ginhatag nga adlaw na aton madumduman siya bilang aton manunuga kag aton manluluwas aton iduko ang aton mga ulo samtang kita magapasalamat sa Ginoo o labing balaan namon gagamhanan namon nga Dios ang manunuga sang langit kag duta ang amon manluluwas nga nagakabalaka gid sa amon Salamat nga naghatag ikaw sang adlaw na amon dumun, ikaw bilang amon manunuga kag amon manuluwas. Ang adlaw nga diin amon marilisar nga kami may bili sa imo atubangan nga ari kami sa sini nga kalibutan nga may tinutuyo nga may kapuslanan nga bisan sa mga kapalpakan o kon mga kapaltahan mga balatian mga kamatayon sa bisan dalag ko nga problema bisan sa punto nga kon kisa wala na kami makahibalo sang amon Amon ang ayan nga himuon, apang we are all aware that in Jesus, our Creator and our loving Redeemer we have assurance and security. gari ginoo salamat nga ikaw nagdawat sa amon. Ikaw naghatag sang uh, isagid ka adlaw nga imo ginpain para sa imo mga katawhan kag bilang amon pagkilala kag pagsunod sa imo. Amon ikaw sundon kag kilalahon sa sinang adlaw. O Ginoo salamat nga ining amon mga kapaglaom, ang amon mga kaabyanan nga nagapalamati kag sa sining amon series nga programa diri sa Hope Channel panay kag Gimaras. Kabay kontani Ginoo nga ikaw gid padayon nga magagiya sa ila, magatandog sa ila, magaayo sa ila sa ila mga balatian, magahatag sa ila sang kalinong kagkasiguruhan tungod kay ikaw nagpalanggagid sa amon o Ginoo. Salamat nga ikaw magasabat sa amon mga pangabay, magapatawad sang amon mga sala bangod lamang sang ngalan kagahom ni Ginoong Hesus. Amen. Mm -hmm.